Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karong adlaw Huwebes, Nobyembre 10, tuig 2022. Ako ang inyong tag balita Action Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. DPWH ginalauman nga matapos na ang engineering design kag procurement stage sang Panay Guimaras Negros Bridge. Senior citizen ginpasakaan na sang kaso nga rape matapos nagpositibo ang paghimulos sa minor de edad. Sa balita national, pagkakasang VAT sa utilities ginapatunan ni Marcos sa Kamara. Anay PNP Chief Cascolan mag-supervise operasyon sang DOH sa Visayas. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya, gaano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kag-isa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Go lam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basta ko, nadala lagi kami nga, may pamangkot lagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Lasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginalauman sang DPWH nga matapos ang detailed engineering design kag procurement stage sang Panay Guimaras sa Negros Island Bridges Project. Ang ginpahag ni DPWH Undersecretary Emil Sadain kadungan sa ilagin patigayon nga site visit sa may banwasang Pulupandan na subong adlaw Huwebes. Suno kay Sadain, nagasalig ang DPWH nga matigayon ng mga proyekto bangod sa suporta man sang lokal nga gobyerno sang tatlo ka mga kaprobinsyahan. Ang Pulupandan na mong entry kag exit point sa Negros Occidental. Una diligin pahag sa Nether Region 6 nga dakong ila pagsalig nga maumpisahan ang ining proyekto sa masunod nga duha ka tuig. The procurement for the detailed design will be started by coming month, December. The design itself rather will go for about 2 years. So that's the area from Iloilo to Guimaras. And one thing for sure, the bridge would really be an iconic one once constructed. Nabatian ng kabahin sang pahayag ni DPWH Undersecretary Sadain. Ginkumpirma ni Congressman Greg Gasataya nga nagpositibo ini sa COVID-19 matapos nagpaidalam sa COVID testing. Sano kay Gasataya sa piyak sa mga resulta wala ini sang ginabatsyag epekto siya nga lawas o kun nagapabilid nga asymptomatic. Ginpahag sang kongresista nga siya ang nangin close contact ni Mayor Albi Benitez matapos ngayon sila ang nagtupaday sa plungkuan sa eroplano. Ginklaro man sila nga padayon si karon ng iya pagtrabaho pagiban sa pagpakigbahin sa mga online meeting sa kamera.
Ging klaro man sang kongresista nga base sa rekomendasyon sang City Health Office ang iya quarantine period ang magalawig pa tubtob sa palabuto na nga Lunes. So far okay gid wala gid man kuya any may binabatyan no hari lang ko nagpa quarantine sa eroplano tupaday kami and then dito problema most of the time. Nabatian na si Congressman Greg Gasataya. Sa iban nga balita lokal, kaso nga rape paglapas sang Republic Act 8353 ang ginpasaka batok sa 66 anyos nga senior citizen matapos ginhimuslan ang 12 anyos nga babae. Sunod kay Police Lieutenant Portia Niliosa ng chief sang BCPO WCPD, positibo sa sexual abuse ang biktima. Sunod kay Niliosa ng biktima ang una na himuslan nagligad nga tuig kag liwat nga nasulit sa bulan sang Nobyembre subong nga 2022. Ginpahayag sini nga wala galayon makapanugid ang biktima sa ilang iloy bangod sa pamahog sang sospek. Nabtan sing iloy sang biktima sa balay sang sospek matapos ginhagad niya ini nga magpanyaga. Nagpanugid ang biktima sa iloy kag nagreport sa kapulisan nga nagresulta sa pag-aresto sang sospek. Ngayara na sa custodial facility sang police station na number 8. Naging man na ato nga kaso sa aton nga 12 years old na victim. Rape no or 8353 was there na inquest sa aton nga investigator on case. Nabatian na si Lieutenant Portia Niliosa ng chief sang DCPO WCPD. Sa katapusan nga balita lokal, ginpasira sang Bacolod City Health Office ang bubon sa may purok luhod-luhod barangay Madalagan syudad sa Bacolod matapos nga nagpositibo sa kolera. Sa karon ng kada barangay sa syudad ang nagapatigayon sang chlorination sa mga bubon kag bomba sang tubig sa ilang lugar. Base sa Bacolod City Public Information Office, padayon nga nagabantay ng LGU kag City Health Office pagiman sa pagpatigayon sang laboratory test sa mga water samples na ginakuha sa mga barangay sa tuyo nga matap na ang kolera. Padayon nga nagapangabay ang otoridad sa publiko nga magbakal lamang sang tubig sa mga water refilling stations nga kompleto sa mga permit. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:22 sa GTX 500 capsule. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Nagsakay ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala. Nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa
ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkapati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos nga eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapasitikar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung kumanakin. Update mga siya. Matinandao na siya mo. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaong kamandra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga nakabatik ko kaya natanaw sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong pizza lang agi kaya nga mo ito. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iba naman nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na abe. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Albay Representative Joey Salceda nga luyag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga tun-an sang Kamara o House Ways and Means Committee ang posibilidad nga pagkakasang VAT sa public utilities. Iningin pahayag ni Salceda nga chair sang mga komitiba matapos na ginrefile sang Makabayan Block. Ang hagna nga nagatuyo nga kakason ang VAT sa electricity bills, toll fees kag water bills sa piyakman sa pagsakas ang presyo sa mga nagapangunang nga balaklon. Pero suno kay Salceda, mas mahapos nga hambalon ang ining hagna sa
sang sa himuon bango din ang may madakong nga impact sa pagpasaka sang revenue sang gobyerno. Mag-supervise si PNP Chief karon Health Undersecretary Camilo Cascolan sa operasyon sang DOH sa Visayas. Suno kay Cascolan, sabayan sang operational ang iya sining nga trabaho sa DOH lakip man ang pagpanguna sa field implementation kag coordinating team. Luyag ni pasiguro sang sining nga oversight unit nga mapatuman ang mga pulisa kag programa sa DOH sa regional kag local levels lakip man ang operation sa mga hospital kag iban pang health facilities sa Western Visayas, Central Visayas kag Eastern Visayas. Ginakabig ni Cascolan nga asset sini sa DOH ang iya nga expertise sa logistics kag pag-uyat sang tawo kag ang iya professional career sang masobra 3 na ka dekada. Sa balita, una sa aksyon! Lasay si Media Action na Radio Philippine Standard Time. Inyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa aksyon, Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Webes, Nobyembre 10, tuig 2022. Salawat akong inyong atag Balita Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio #1